Nagsugod na ang probinsya sang Guimaras ang ilang COVID-19 vaccination sa mga healthcare workers gamit ang Chinese-made Sinovac vaccines. Ini ang kasunod sang pag-abot kahapon sang unang batch sang bakuna nga mayara sang 99 doses. Pinalakipan sa mga frontline healthcare workers na gikan sa Dr. Catalino Gallego Nava Provincial Hospital, Nueva Valencia District Hospital kag Buena Vista Emergency Hospital ang unang grupo nga nagpabakuna sang Coronavac. Tuman ang pagpasalamat sang gobernador sa DOH subong man sa national government bangod sunod sa iya, tuman kay importante ang mga nagabot nga bakuna sa pagtapna sang virus. Nahibaluan nga yara na sa proseso sang pagbakal sa dugang nga bakuna ang provincial government para sa mga Guimarasnon. Balita nagikan sa probinsya sang Guimaras. Manilin Abaro nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.